Sa number 5, Mayor Greg, hindi pabor nga maglab-ot sa 100,000 pesos ang permit fee sa fun run. Ginpamatukan sa mga netizens ang ginaduso sa Bacolod Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD nga saka sa supot sa pagkuha sang permit para sa mga running events sa Bacolod. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga pabor siya sa pagpasaka sa permit fee para sa mga running events sa syudad. Apang ginapamatukan niya ang 100,000 pesos nga maximum nga sukot sa pagkuha sa permit. Sa karon yara lamang sa 100 pesos ang ginabayad sa mga organizers agud makakuha sa permit sa syudad. Sa nagsasulat sa BTTMD sa sangguniang panlungsod, isaka sa 10,000 pesos ang minimum permit fee para sa mga running events, samtang 100,000 pesos naman ang masobra sa 42-kilometer nga event. Sunod sa alkalde, yara na sa SP ang desisyon. Apang kinahanglan siguruhon nga eksakto lamang ang presyo sa permit nga makabenepisyo man ang syudad kag ang organizers. Nagpangabay ang alkalde sa SP nga kung pwede, ibase ang balayran sa permit sa kadamuon sa mga participants kag indi sa kalayoon sang event. Ginapasiguro man niya ang mga nagapakigbahin sa amo sini nga mga events nga ang permit fee ang paggagamiton man sa syudad para sa mga kinahanglanon agud masiguro ang safety sa runner sa pagpatigayon sa mga fun run kag marathon. Iwat ka run, ang ginabayaran is 100 pesos. Regardless kung pila ka libo o pila ka gatos ang ma-intra kaganong distance. No? So, siguro ang ato da is a fee which is acceptable and fair to both the city as well as to the organizers. Kasi we don't want naman nga because of the fees, hindi na magiwat ang mga run diri sa Bacolod because we are promoting this. No? But fair lang,